Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabi gid sang aton mga lola napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga
kabombo, ilabi na gid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga nakatunin na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilusoan sa inyo si tag sa mga radyo. Sa mabutan sa aton si Paguragwag, hello and good afternoon. Sa hindi mo labutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita pinaagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. Sa aton sini mga tagpalamati sa aton si Masuki, mga kabombo sa gihapon, ang aton sini iya nga pag-abi-abi sa inyo diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Sining adlaw sang Sabado petsa 11 sa bulan kita sang Hunyo 2022, no? It's the 11th of the month of June. Bisperas sa aton sinibuwas nga adlaw, no? Paghiwat sang 124th anniversary of the Declaration of the Philippine Independence. O kung na aton sini nga 124th Philippine Independence Day celebration tomorrow. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa mga naga-enjoy na dira karon ay ho. Nagapamati sa aton sini nga 630 kHz sa radyo nga yari sa akon sini nga tupad. Ang radyo nga normal nga pwede maliso, no, sa aton si pinalangga mga tagpalamati sa aton si Masuki nga ara dira karon ayo naga tune in na sa aton sini nga radyo, no, nga bawati nagasigabongged 6:30 mga kabombo. By the way, may ara kamo dira radyo nga nalansang sa isa lamang ka AM station. Pwede ninyo iya nga mapabaylohan diri, no? Baylo radyo sa gihapon nagapadayon. Basta importante nagaandar, hindi guba. Kag ang nagaandar mga kabombo, ang nagaandar bombo radyo, kag subong man ang nagaandar ukon normal nga radyo mga kabombo, no? Ang normal nga radyo pwede maliso, definitely ang nakaandar dira bombo radyo. Pero kung ang inyo siniya nga radyo nalansang, hindi na iya sang bombo radyo sa aton sini nga mga promo mga kabombo, no? Kaya sa aton si mga promo kaangay man sini nga radyo ang aton sini ginapanghatag kag bilang premyo, no? So aton sini nga radyo normal pwede maliso mga kabombo, no? So kung may ara kamo dira sang radyo ginahatag sa iban nga station, AM station nga nakalansang sa isa lamang ka AM station, no? Pwede na ninyo diri nga mabayluhan, may ara pa kamo sa 1,000 pesos na cash. Okay mga kabombo, sa liwat no ang aton si Baylo Radyo nagapadayon. May radyo kamo dira nga nagaandar isa lamang ka AM station. No, definitely hindi iya na kabombo radyo kay ti iya kabombo radyo ya normal nga radyo nga pwede maliso mga kabombo. So kung gusto ninyo ang radyo nga normal nga pwede maliso kag bag-o gid ga inaw-inaw kaangay sini, pwede ninyo makapabaylo kamo diri, no? Kay tagan kamo namon sang 1,000 pesos na cash at the same time. Kalabanan nagakadto diri, abi ninyo guba nga radyo, no? Disin namon hindi pwede kay hindi na namon karon mabatian, hindi naton ma-check kun bala ang inyo siniya nga radyo isa lang ka AM station ang nagatukar, no? Nga ginhatag sa ibang nga station nga radio station sa inyo. So kinanglan hindi guba ha, hindi guba, nagaandar pero isa lamang ka AM station, ano? Sa iban nga istasyon, isa lamang ka AM station, definitely hindi iya ina ka bombo radyo. Nga amon sini ibaylo sa inyo ang radyo sang bombo nga pwede maliso, nga makapili kamo iya pamati, no? Sa inyo sini iya nga paborito nga mga istasyon. Kaangay sang bombo radyo definitely, no, ang ginapamatian ninyo karon na nagalanog ang Bombo Radyo Bacolod. And of course, the #1 radio station diri sa may syudad sang Bacolod, no? Sa pinaka-latest nga survey
sang Kantar, mga kabombo, we are number 1. Salamat gid sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki. Sa mga hindi malabutan sa aton sinigasigabong nga 630 kHz sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita pinaagi sa aton siniiya nga pag-log on sa aton si official website, no? Ang aton si official website www.bomboradio.com. Again, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa sa aton sini nga cellphone dapat downloaded mga kabombo, no? Downloaded ang aton sini iya nga Bombo mobile app sa inyo si tag sa ka cellphone agod nga anytime of the day, no? Anytime of the day makapamati ka mo sa crystal clear nga live audio streaming. Siyempre pa sa aton sa Facebook Live mga kabombo, hello. Kaway-kaway dira, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Kag, of course, no, sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Don't forget kung ara na kamo dira sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, don't forget to make an LSS, not last song syndrome, but like, subscribe, and share, and click the notification bell below, mga kabombo. Okay na kita dira? So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang mga kabombo sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati. Yari ana aton sini pambukas nga bahanon para gid sa inyo, para sa aton sini nga mga dear listeners mga kabombo, produkto sa Bombo Music Festival 2000 mga kabombo, no? Grand Champion sang Bombo Music Festival 2000 mga kabombo, no? Isa sa mga nagdaog sa aton sini ka ugalingon nga paindis-indis sa pagkompose sa mga original beautiful songs sa ambahanon Dangal ng Lahi. Ipinunlat hinubog ng madamdaming kasaysayan, dugo ng kadakilaang umusbong sa iyong puso, ay kayaman ang alay mo sa inang bayan. Ikaw ay sagisag ng likas na kagitingan, nananatiling matatag sa unos ng pagbabago. Buhay may itataya, karangal ay makamtan. Ang layo ng kaunlaran, isulong mo. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako, pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Anak ng bayan, gawain may sadyang aba, kabayanihay di nawawala, kahirapan may hahadlang, hamon ay lalampasan, ang bawat taglay mong lakas ipakita. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila sa iyong mga pangako, pangakong maglingkod sa kapwa,
ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Manggagawang Pilipino sa lahat ng dako ng mundo. Lakas ay pag-isahin, kahirap ay harapin. Tagumpay mo'y tagumpay ko rin, ating abutin. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. Pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Bayaning Pilipino, ito ay himig handog sa'yo. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. No, katahom sa aton siniiyang pambukas nga bahalon, dangal ng lahing Pilipino, mga kabombo, produkto sang Bombo Music Festival. No? Katay minggid kaysa na siling ko na subong nga adlaw, na espesyal nga adlaw, mangod kay ti Bisperas, no? Buwas ti amugid ang pinaka-espesyal sa tanan mga kabombo, no? Aton siniiyang nga mga pinamati dira kag nagalantaw, no? Buwas of the night kita sa pag celebrar, no? Bilang mga Filipinos, no? Aton siniya pag-celebrate sa 124th Declaration of the Philippine Independence, mga kabombo. Okay, Bombo Anthony. Okay, tas sa aton sining Facebook Live. Daw, okay, ati, sige, hari na kita mga kabombo. Sa aton sining mga pinalangga, nga mga tagpalamati sa aton sining mga suki, antes pa man santanan, no? Since nga, bispera subong, sa aton sining iyang Philippine Independence Day, buwas nga adlaw, mga kabombo, no? Kadto kita sa aton sining Philippine history. May kangtana din ni makabombo sa aton sini iya nga maragtas sa aton sini iya pong sudnon nga hayahay. Kay di balasang aton sini iya nga May 28 last month mga kabombo, may ara kita sa ginhiwat nga National Flag Day mga kabombo, no? That was May 28, no? Para nga maano naton, mapanumdum sa tanan nga mga pumulang Pilipinhon na binigid sa aton siniiya nga mga bagong henerasyon, mga kabombo, no? Sa mga bagong henerasyon kung sa diin ang aton siniiya nga paghibalo, no? Pagtuon at the same time paghatag sang pasidungog, no? Paghatag sang tribute, nagsubong man pagrespeto sang aton siniiya nga pungsod nun nga hayahay bilang simbolo sa aton siniiya nga pungsod bilang isa ka hilway nga pungsod, mga kabombo, no? Ti amo ni ang pinakaimportante sa tanan ng aton siniiya nga Philippine National Flag, mga kabombo. Uko ng aton sini nga pambansang watawat, no?
ang aton siniiya nga pambansang watawat ng Pilipinas. Ti kung maghambal kita sa aton sini nga Philippine flag, isa iniiya kung makita naton horizontal bicolor flag, no? When we say horizontal bicolor flag, mga kabombo, no? Ang bicolor, when we say bicolor, amo iniiya ang disenyo, no, sa aton siniiya nga Philippine flag nga may kaugalingon siya nga disenyo. Kay ang iban nga mga nasyon may ara sila sang kaugalingon Manila nga national flag, no. So ang ila sini nga disenyo lain man. So ang aton siniiya nga Philippine flag isa ka horizontal bicolor flag kung sa diin may equal bands ini siya. Ang duag, ano gid ang duag sa aton siniiya nga pambansang watawat, no, ang aton siniiya nga pungsod nun nga hayahay. Siyempre, ara sa ibabaw ang duag nga royal blue. So, hindi pwede blue, hindi man pwede nga daw light blue. Instead, it is, no, officially royal blue. Kag ang sa dalom, mga kabombo, kay since we are not at war, we are now at peace, no? So, sa babaw ginaayang royal blue, no? Ang sa dalom, mga kabombo, no, ang isa sa mga duag, bicolor, sa aton siniiya nga national flag, amo ini ang crimson red, no? Hindi lang sila nga red, dapat crimson gid mga kabombo. When we say crimson, nagasiri gid bala rich, deep red color, no? Kung sa diin daw nagaagaw-agaw siya abi sa purple na mga kabombo, no? Kag originally ang iya siniiya nga buot silingon sa sini nga crimson nga pagka-red, no? When we say crimson, no? Originally, ang iya siniiya nga buot silingon, amo ini ang duag sang kermes dye, no? Ginaproduce ini gali mga kabombo, no? Sa scale insect o nung ining kermes vermilio. So amo ni kun nga ang dapat crimson red, hindi lang basta nga red, kundi crimson red. Kag hindi man basta nga blue, kundi royal blue. Amo na ang duha, no, sa apat ka maduang sa aton siniiya nga pungsod nun nga hiyahay. Ang isa naman mga kabombo, of course, no, amo na siya ang puti, no, white. Kag ang sa nasambit nga ano ni equilateral triangle nga amo ini siya ang puti, no? Unsa diin mga kabombo, yara sa tunga ang triangle nga isa ka golden yellow sun. So hindi pwede nga yellow sun lang, no, kundi golden, no? Ang aton siniiya nga adlaw ara sa tunga, no, sa triangle nga puti mga kabombo, ara sa tunga ang golden yellow nga sun. Ang duag kinanglan golden yellow, no? Kag sa triangle nga ina nga puti, of course yara man ina ang walo, no, ka mga primary race mga kabombo, no? Ang primary race, ang walo ka mga primary race nga ni mga kabombo, no? Kada isa ini nagarepresentar sang probinsya mga kabombo, no? Inang aton siniiya nga tagsa ka verdicts sang triangle sa 5 ka pointed nga golden yellow star kung sa din kada isa nagarepresentar sang mga kapungsuran, no? Ining tatlo ya ka star sa tatlo man kakilid sa mga triangle, no? Each of which representing one of the country's 3 main island groups, no? Ang Luzon, ang Visayas, mambalta nga ti, hindi lang Visayas, originally, nag-refer ini ang isa ka star, mga kabombo, no? Sa Isla sang Panay. Yes, original ya gina-represent niya ang Isla sang Panay. So when we say Luzon, Visayas, Mindanao, okay gina siya, pero originally nag-refer ini siya sa Isla sang Panay, no? So Luzon, Visayas, originally referring to the island of Panay, kag ang Mindanao, mga kabombo. Amo ni ang yara sa white triangle nga yara sa flag, no? When we say white, no? It represents of course liberty, no? Equality and fraternity.
So amo ni ang ka-unique nga feature no sa aton siniya nga flag mga kabombo no kung sa diin ang pag-usar sini no ang usage to indicate a state of war if it is displayed with the red side on top. So nasaling ko na kung ara kita sa state of war no ang pula yara sa babaw. Since kita ara susubong sa matawhay kang malinong no nga sitwasyon naton mga kabombo amo ni siya ang blue no. Sa nasaling ko na it's royal blue and crimson red and golden yellow mga kabombo. So ang white pure gidya nga white. Kung ara kita sa peace no, blue ang sa ibabaw kaangay subong. Kung ara makita sa war o kung may nagaibual nga pag-ilinaway diri sa bugod sa pungsod, ti ara kita ibutang ang kolor sang aton si flag mga kabombo sa ibabaw ang red. Ang shade of blue, nga royal blue, mga kabombo, no? Although nga pila ka mga tinuig na kalipas, nagkalilain ini over time, naga-vary ini over time. Although ang pag-usar sang original color described as azul oscuro o kung dark blue, mga kabombo, ti sang una amo man ini. Hasta na lang mga kabombo, no? Nga naglabot gid sa royal blue, no? Ang colors sang flag ang una nga gin standardized ni Presidente Ramon Magsaysay no sa rekomendasyon man sang Philippine Heraldry Committee mga kabombo no ang Philippine Heraldry Committee ti amo ini siya mga kabombo ya ang ano ni isa ka ahensya sang gobyerno no ang National Historical Commission of the Philippines no isa ka ahensya sang gobyerno o sa diin ang mission sini amo ang pag-promote man sang Philippine history kag cultural heritage pinaagi sa pag-research pinaagi sa pagpalapnag sang mga insaktogid nga facts no about our country ang pag-conserve and of course ang sites management kag heraldry works no amo ini ang National Historical Commission of the Philippines amo ini ang iya siniya nga papel. So ila ini ginrekomendar sa kay Presidente Ramon Magsaysay that time no o sa diin sang January 24, 1955 no amo ni ang gin-recommend nila mga kabombo parte sa color no sang aton siniya nga Philippine National Flag mga kabombo. Siyempre, ang symbolism sang aton siniya nga pungsudnon nga hayahay, no? Sa tong 1850s, sa Manila kag Iloilo, ang ginakabig island's largest ports that time, no? May ara ini sang maritime flags nga ginusara para sa navigation sa aton siniya Philippine Seas, no? May mga maritime flags nga kung sa diin mga kabombo, no may ara ini siya nga swallowtail flags with blue and red stripes. Damo pagid no nga mga hayahay nga ginausar no sang amo to nga pano mga 1850s mga kabombo. Pero ang history karon sa aton siniya nga Philippine flag, ang current flag naton earlier no ang disenyo sang current flag naton nga ginausar ang gin-attribute kid iniya no sa kay Julio Nakpil no as time passes by nga hasta subong mga kabombo amo ining aton sini nga current flag pero earlier ang disenyo sang aton sini nga current flag ang gin-attribute ini ginapasalamatan sa nangin dako nga kontribusyon ni Julio Nakpil no ining si Julio Nakpil amo ini siya ang Filipino musician, composer kag general during sang Philippine Revolution man batok sa Makatsila abi no kag nangin miyembro siya sang Katipunan ang secret society nga nangin revolutionary government agin forma kag gin overthrow or gin forma ini agon nga palinon ang
ang aton sini mga Spanish colonizers. Wala labot sa kay Julio Nakpil, no, isa man sa mga gina-attribute sa earlier design sa aton sini pungsod, no, sa current Philippine or sa design of the current Philippine flag. Wala labot sa kay Julio Nakpil, no, ginakilala man ang dako nga kontribusyon ni Artemio Ricarte, mga kabombo, no. Isa man ini kay Philippine General sa tong Philippine Revolution kag subong man Philippine-American War, kag ini siya si Artemio Ricarte, no, ginakabig ini siya bilang Father of the Philippine Army, no, kag First Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines. Kag amo ini sila mga kabombo ang earlier design sang current flag nga gin-attribute sang una sa kay Julio Nakpil kag Artemio Ricarte hasta na sa kay Feliciano Hoxon, no. Tubtob sang ulihi ang gin-adoptar, no, sa bahin sang aton siniya nga Philippine flag hasta na subong abi, no. Ang gin-adopt diri ang iya ginpili, no, nga gindisenyo gid kag suno pa sa ginhambal, no, ni General Emilio Aguinaldo, no. Sadtong gin-exile siya sa British Hong Kong sa tong 1897. So, ang first nga flag nga gintahi, amo giniya ang gintahi, pinakauna nga flag nga gintahi kaangay subong sa aton nga makit-an nga hayahay, no, sa bugos nga Pilipinas, mga kabombo. Ti amo ining gintahi sadto nga panahon, no, sang tatlo ka mga kababaynhan sa nasilingan naton ang Philippine female flag makers, no. Una, amo ini siya si Marcela Marino Agoncillo, ang ginakabig the mother of the Philippine flag. Kaya siya giniiyang ginsugo abi ni General Emilio Aguinaldo that time sang ini siya ang gin-exile dito iya sa may sa bahin sang Hong Kong, mga kabombo, no. Sadtong panahon kung sa diin gin-exile ining si Emilio Aguinaldo sa British Hong Kong sang 1897. So amo ini silang tatlo, mga kabombo, no. Si Marcela Marino Agoncillo nga ginakabig the mother of the Philippine flag, subong man ang iya sini nga bata nga babayi, no. That time si Lorenza Agoncillo, no. Kag ikatatlo, amo ini siya si Delfina Rizal Herbosa de Natividad, ang hinablos nga bata nga babayi or hinablos nga babayi ni Dr. Jose Rizal, mga kabombo. Ti amo ni aton giginakilala kag amo ini subong ang disenyo nga ginausar naton, mga kabombo, no, ang pinakauna nga pungsudnon nga hayahay sa aton nga pungsod sa pagpanguna ni Marcela Marino Agoncillo kag ang duha ka mga kabulig nga sanday Lorenza Agoncillo kag Mrs. Delfina Herbosa de Natividad, no. Pagkatapos nga ginpirmahan ang Pact of Biak na Bato sa tong December 14 of 1897, ini si General Emilio Aguinaldo nga nag-voluntary exile sadto sa Hong Kong ang nagbisita sa balay ni Marcela Agoncillo o sa din ang bana sini nga si Don Felipe Agoncillo nga isa ka abogado, amo ang iya sini nga advisor kag family friend. Kag diri iya ginhingyo kay Agoncillo nga magtahi gilayon sang hayahay para sa pinalanggang pungsod nga ang disenyo ginbase sa luyag naman ni Emilio Aguinaldo, a design which would embody the national aspirations of all Filipinos, mga kabombo, no. Dito ka nagdali-dali man sang pagtahi si Marcela Agoncillo kagayagin pabulig nga kamagulangan nga bata nga babayi sa nasiling na naton si Lorenza Agoncillo nga sadto nagapag-idaron pa lamang sang 7 ka tuig, no. Kagin pabulig niya man ang hinablos nga babayi ni Gato Rizal nga si Delfina Herbosa de Natividad, no. Kung sa diin, mga kabombo, manghod, no, bata ini or hinablos nga babayi ni Gato Rizal sa manghod sini nga si Lucia, no. Si Lorenza Agoncillo ni baluan nga nangin patriotic kag well-bred sang ulihi, kaangay sa iya magginikanan kag nangin maayo nga educator ang nagserbi bilang manunudlo sa Malate Catholic School sa sulod sa 50 anyos, no. Sa 1967 sa ginatagan siya sang Plaque of Merit para sa iya invaluable contributions sa amo nga bulutuan. Samtang si Delfina Herbosa de Natividad naman, amo ang bata sa mag-asawa
Mariano Herbosa kag Lucia Rizal Herbosa. Ang utod nga babae ni Gato sa Rizal sa hubin nga edad nga 13 anyos, si Delfina Herbosa di Natividad ang nagsulod sa katipunan agud luyag sini nga pamatukan kag batuan ang pagpamigos sadto sa mga dumulong kasila. Kag bangod sang pagbinuligay sining tatlo ka mga kababaynhan, Marcela Agoncillo, Lorenza Agoncillo kag Delfina Herbosa di Natividad na human sa sulod lamang sang 5 ka adlaw ang pinakauna nga hayahay sa aton pungsod Pilipinas and became known as the Sun and the Stars flag. Ang ini nga hayahay ang pinakauna nga ginpawagayway sa bintana sang balkonahe sang balay ni General Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite sa tung proklamasyon sang Philippine Independence sa tung Hunyo 12, 1878 nga gindungan sa pagpatukarman sang pungsudnon nga ambahanon sa bahin sang Pilipinas ukon pungsudnon nga ambahanon sa aton siniiya nga Republika sang Pilipinas nga Marcha Filipina. So, ang aton sining nga pungsudnon nga hayay-hay mga kabombo, ang formal nga gin-unfurled, gin-hoist abi mga kabombo, natabo sa tong 124 years ago. That's gonna be tomorrow, to be exact, that was June 12 of 1898, sang gin-proklamar ang aton sining nga independensya dito sa may Kawit, Cavite. Although nga ang iban pagining mga articles nagahambal iban nga mga researchers kalakip na ang National Historical Institute nagmention man sa assertion sa aton sini mga history books kag suman commemorative rights nga ang aton sini nga pungsudnon nga hayahay aton sini nga flag una gidya nga gin pawagayway dito sa may alapan sa Imos, Cavite. Amo na mga kabombo kung sa diin mayara kita sang National Flag Days. Kay ginadumdum ini Mayo 28 sa nagligad nga May 28 kung nga angay ara kita sa National Flag Day kay amo na ginadumdum ang pinakauna gid nga ginpawagayway ang aton sini pungsudnon nga hayahay sa alapan sa Imos, Cavite sang Mayo 28 sa tung tuig 1878, citing Presidential Proclamation number 374 issued by then President Diosdado Macapagal on March 6 of 1965. Ang article sini nga naga-claim nga ti ang historical records naga-indicate nga ang first display sa aton sini nga Philippine flag took place really sa Cavite City sang si General Emilio Aguinaldo ang nag-display sang among adlaw sang first sight of the Philippine Revolution, mga kabombo. Grabe mga kabombo ang aton siniiya nga Philippine flag ka ka madinuagon, very colorful ang iya siniiya nga mensahe, Hindi lang siling amulan niyang color niya mga kabombo mo. Hindi lang siling pulo palagpat lang pero kada disenyo sini mga kabombo, ang disenyo siniiya mayara sang history, Ang disenyo sa siniiya nga flag mayara sang history, Ang konpilada kabilog ang sun rays, sa aton sini nga Philippine flag ti mayara inaiya sang disenyo mga kabombo or sang ang disenyo na mayara sang maragtas mga kabombo, grabe. That is why dapat ginaton niya nga respetuhon ang aton sini nga pungsudnon nga hayahay. Amo nang rason kung mayara kita sa National Flag Days mga kabombo, agud nga ti ipakita naton ang aton sini pagka-proud bilang Filipinos and of course ang aton siniiya nga pag countdown man sa paghiwat sang aton sini nga Philippine Independence Day, We should stop and salute
kada kita naton sa aton siniiya nga Philippine flag kay hindi man basta-basta no ang iya siniiya nga kasaysayan mga kabombo no ang aton siniiya nga pungsod nun nga hayahay. May nagapamangkot alang sa tunga Miss Jazz nga white triangle may ara sang 8 no 8 ka race sang golden sun ti kundi nagasimbolo ini siya sang unity, freedom kag people's democracy and sovereignty. Ang kada silak sang adlaw no sa tunga sang triangle nga puti mga kabombo ina nagrepresentar sang mga probinsya no mga kabombo kag ang province with significant involvement sa tung natabo ang Philippine Revolution sa tung 1896 batok sa pungsod Espanya. Ang ini nga mga probinsya nga ginakilala no nga yara sa aton siniiya nga race no sa aton siniiya nga golden sun 8 red golden sun 8 ka silak sa aton siniiya nga sun no sa aton siniiya nga hayahay amo ini ang mga probinsya sang Manila, Bulacan, Cavite, Pampanga, ang Morong no amo ini subong ang modern day province of Rizal, ang Laguna, Batangas kag Nueva Ecija. Although ang iban may ara man nga mga sources nga specify no sa iban nga pa probinsya bilang mga alternatives kag pero sa bahin sa aton siniiya nga maragtas amo gid ini ang nag-upod no kag naghatag sang kontribusyon ining mga probinsya sa tung natabo ang Philippine Revolution sa tung 1896 mga kabombo. Kag suno pa sa Declaration of Independence kag sa research agin patigayon sang Ateneo de Manila University no professor no kilala nga si Professor Ambeth Ocampo ang race no sang sun ukon sa adlaw nga yara sa aton sini nga Philippine flag no nagasimbolo ini sang una nga 8 nga mga probinsya sang Pilipinas nga gindeklarar under martial law sadtong natabo ang Philippine Revolution no diri naman niya ginahambal ang 8 Batangas, Bulacan, Cavite, Manila, Laguna, Nueva Ecija, Pampanga kag subong man ang Tarlac no kag ang 3 ka 5-pointed stars no one at each of the triangle's points stand for the 3 sa nasiling na naton 3 ka mga major island groups sa aton sining nga archipelago ang Luzon, Visayas nga original nga naga-refer sa tuya naga-refer ini sa Panay Island kag subong man ang Mindanao. So was mga kabombo no sort of ano lang ni naton no Philippine history naton parang ang aton sini nga mga kabataan mga bagong henerasyon no makibalo kung ano ka madinuagon very colorful no ang aton siniiya nga naagyan sa aton si pungsod Pilipinas labi na gid sa tong natabo ang Philippine Revolution mga kabombo no hindi lang sila nga flag lang na pero ang ina nga hayahay may story behind kag tuman gid inaya kay importante may baluan sa aton siniiya nga mga kabataan sang karon nga henerasyon. So was 124th day or 124th Philippine Declaration of Independence mga kabombo no was nga adlaw 124th Philippine Independence Day. Isa sa mga simbolo amo ining aton siniiya nga pungsod nun
nga hayahay. Pareho sang akon dira, no, Bombo Anthony, no, sa akon sini nga likod. Amo nang rason ko nga ang for how many days? Binagid sang Mayo 28 hasta na subong, amo na ang amon sini iya nga backdrop, no? Ang Philippine flag. No, kung sa diin simbolo sa aton sini iya nga nagawagayway sa likod ko ay ho, simbolo nga kitaya ang hilway na. Madugay na nga hilway, no? Sa pagsakop sa mga dumuluong kaangay sang duluong katsila sa sulod sa 333 years, mga kabombo, no? So we should love and we should give our tribute, salute to our national flag. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna nga las 2, mga kabombo. By the way, may ara kita sang aton siniya kahapon lamang today, or aton siniya nga matudtuod gid nga kasaysayan, no? Sa sini nga hapon, no, dugay-dugay magabuya lang ako na isang pila ka mga panumdom. May ara kita sang aton sini nga letter sender, no? Nabaton ko ni sa akon sini iya nga Facebook Messenger, mga kabombo, no? Ang nagpadala utod. Pero ang kasaysayan utod niya nga lalaki. Nagapakilala lamang sa kay John, 25 years old, sang Capiz, no? This is really a true story, true to life story. Ang kasaysayan ni John, 25 years old, sang probinsya sang Capiz. Ato na pagbabasahon pagkatapos gilamang sining mga pahanumdom. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo,
tambo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon 43 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lawang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz sa siniadlaw sang Sabado. Thank God, it's Saturday. TGIS kita, mga kabombo, no? It's Saturday, petsa 11, sa bulan sang Hunyo, 2022. Bespera sa aton sini 124th anniversary or sa aton sini iya nga araw ng kasarinlan, ang aton sini nga Philippine Independence Day.
By the way, sa nasiling ko na sa siling nga hapon, mayara kita sang espesyal nga pagabasahon, no? Nga true to life story, no? Pinaagi gid ini sa aton sa Facebook Messenger. Nagpadala isa sa aton sini iya mga ukod nga tagpalamati, no? Although ang nagpadala diri sa Facebook Messenger naton ang utod nga babayi. Pero ang kasaysayan nga pagabasahon naton, no? Angot ini sa utod niya nga lalaki. Ang nagapakilala lamang sa kay John, mga kabombo, no? Ining si John is 25 years old sang probinsya sang Capiz. May ara pa ni si iya sini nga utod nga wala lang gapagkilala. Basta tawagon ko lang nga si Gel, no? Si Gel naghambal siya nga ti gusto sang iya sini nga utod nga lalaki nga si John nga ipatukar kun tani niya. Miss Jazz, gusto sang utod ko lalaki ipatukar ang ambahanon nga blessings, no? Ni Laura Story. Amo na siyang, we pray for blessings, we pray for peace. Amo na siya, no? Gel, John. At sige, galing kay, unfortunately, hindi kami pwede dili makaplay kay bangod sang pila ka mga issues man sa Facebook, no? So we have to abide, we have to follow, no? Ining mga copyright issues bala. So ang gina-play na din namon ang amon lang nga mga kaugalingon man nga ambahanon produkto sang Bombo Music Festival. I hope you understand, no? Sa kay Gel sa kay June. So nasiling na naton ang mag-utod nagpadala sang kasaysayan. It's all about the story of June, mga kabombo, no? Aton sini nga letter sender nagapakilala gid lamang sa kay June, no? Si June is 25 years old sang probinsya sang Capiz. Yari ang kasaysayan true to life story ni June sang Capiz. Sila nga, Dear Miss Jazz, good afternoon sa imo, Miss Jazz. This story of mine made possible through the help of my sister. Miss Jazz, gusto ko lang nga i-commend. Ari doon na nami, angi ko ni kay nagapahatag sa aton sa inspirasyon, sa aton sini nga responsibilidad diri, no? Bilang nagadala sang palatuntunan kahapon lamang by God's grace, no? Although doon huya man ko niyo basahon, pero part of the letter ni June, mga kabombo, no? Siling niya, Miss Jazz, gusto ko lang i-commend ang imo program for giving us an inspiration amidst difficulties in life. I'm one of your new avid listeners, and I'm humbly asking for prayers sa imo, Miss Jazz, particularly sa akon gid. Subong man sa imo nga mga tagpalamati, kay dako gid ang akong pagpati, Miss Jazz, that community prayers are powerful. Miss Jazz, gusto ko gid i-share ang akon masubo nga inagyan sa kabuhi. Matudtuod nga inagyan sa kabuhi. Tawaga lamang ako sa kay John, J-O-N, John, 25 years old from Capiz. Sa tuod bala, Miss Jazz, I remember, no? Isa sa mga lecturers ko before dira sa West Visayas State University o kung sa WVSU, nga dira ako nag-eskwela. Nga daw ulo ang gid kamo, Miss Jazz. Oh, really, no? Daw ulo ang gid kamo, Miss Jazz. The command of language, mastery, and eloquency. Because honestly, Miss Jazz, I was moved by your unmeasurable wisdom. Well, thank you, Gid. Ako yan, di ko makapakbuga sa kaugalingon ko because I am nothing but by God's grace, gapausar lamang kita diri, no? Thank you, Lord. Thank you, John, no? Siling niya, Miss Jazz, I was moved by your unmeasurable wisdom. Ang ginahulat ko, Gid, always, Miss Jazz, ang mga biblical verse at the end of your program. Kag nakabulig, Gid, sandako, to move forward sa ginapangatubang ko iya, kakadulom sa akon sining nga kabuhi.
Miss Jazz, I am a teacher by profession. But then, wala ko gin-pursue ang akong nga teaching career. Kaya na-impluensyahan ako sang trainer ko before sa BPO industry. Nga daw kapigado, gid bala, ang sistema, kapigado sang sistema sa edukasyon diri sa Pilipinas. Pero Miss Jazz, ang drive kag ang passion sa teaching daw wala gid na dula sa akon. That is why gusto ko na i-pursue ang akon nga teaching career. Unfortunately, wala gid na dayon tungod sa sitwasyon ko subong. Miss Jazz. Ang sitwasyon ko subong, Miss Jazz, nagsugod sa tong last March of 2019. 3 years ago, no? Miss Jazz, I got severe allergy. Amo ni natabo sa akon nga kasakit gid. Marso sa tuig 2019, nakakuha ako or naka-experience ako sang severe allergy. And I didn't prolong the agony and rushed myself sa malapit nga hospital, and then damo laboratory test nga gin-perform sa akon, Miss Jazz. No? By God's grace, okay man ang result. And after 3 days, na-discharge ako, kag nagapasalamat ako, Miss Jazz. After a week, on and off, ang akon nga rashes, I got sore throat, kagwa sulod man sa hospital ako, Miss Jazz. Up to the point nga nagniwang gid ako, Miss Jazz. Kag na-depress ako katama sang nalabutan sang pandemic. Miss Jazz, abi ko okay na gid ako. Pero one day, na-notice ko nga ang akon right eye, akon sini nga tuo nga mata, started to blur, and I tend to ignore it. Siling ko, Miss Jazz, ano ni man, nga naga-blurred ang akon siniya nga tuo nga mata. Dugin ignore ko una-una, Miss Jazz. Kag didto ko pa ina na notice sa school where I was supposed to teach. Pagkalipas ng pila ka adlaw, nagdulom na gid ang akon sini nga right eye, Miss Jazz. And I immediately consulted an eye doctor for CT scan. CT scan was performed, pero normal man, Miss Jazz. Pasalamat ko kay normal man ang result. So, bangod sini, Miss Jazz, nagpa-second opinion ako. Nagpa-second opinion ako sa isa ka eye doctor, sa isa ka eye specialist, gid, Miss Jazz, nga ano rin natabo sa akon sini iya nga right eye, nga nagdulom. Suno sa amo nga doktor, no, for the second opinion, suno sa iya, patay na kuno ang retina sang right eye ko. And then, may ginpakita ako sa iya nga laboratory test ko, and then he referred me sa isa ka general doctor. Kag nakibot gid ang akong doktor sadto, Miss Jazz, kay dako gid ang pagbag-o sang health ko, kag gin-request niya ako for HIV test. That time is just mixed emotions. It was a mixed emotions kung ano ang buhaton ko. Kay sadto pa man, gusto niya ako nga magpa-test, and I was in the so-called in denial stage, because if found reactive, it will be lifetime treatment, Miss Jazz. Ngipalwalaan ko. Kagdamo sang psychological effect, kay ini nga balatian, Miss Jazz, hindi pagid katama open or welcome sa society nowadays, HIV. And I went to testing area to get tested. And after a while, the medtech approached me
for counseling. Kay suno pa sa iya, ang resulta, reactive, Miss Jazz, ang result. And upon hearing, nag-reactive ako, Miss Jazz, I was so shattered. Naglalain gid ko, Miss Jazz. I was so shattered beyond words. Kag hambal sang medtech, kinahanglan ko na gid magpa-undergo for treatment. Kag I was escorted sa isa ka treatment hub. Kag abi mo, Miss Jazz, before maka-undergo sang treatment, kinahanglan pa sa iban nga test to make sure nga wala na sang underlying nga balatian sa lawas ko. Ti amo to, Miss Jazz, nagpauli ako sa balay kag wala ko ni gin-open sa akon nga doktor kag sa akon family. Gagapati gid ako, Miss Jazz, nga maga-okay man lang ako. I know maga-okay ako, Miss Jazz. A week after, I totally lost my vision. Hindi naging ko, Miss Jazz, kakita. And I was devastated and desperate, Miss Jazz. Hindi ko gid mabaton. Kay kabudlay gid. Nag-consult man ako, Miss Jazz, sa isa ka ophthalmologist kag hindi niya makaya. Siya mismo, Miss Jazz, hindi maka-intindi kung anong akong sini nga sitwasyon. So, gin-refer niya ako sa isa pa ka specialist. Gin-check sang specialist ang akon mata. Isa pa gito kay specialista. That time, Miss Jazz, I was shaking. I was shaking that very moment. And then, ang specialist nag-post for a while. Siling niya, to John, gimprangka niya ako, Miss Jazz. Siling niya, I'm so sorry that I cannot restore your vision. Siling, Miss Jazz, sang specialist, nag-post for a while, kaginprangka niya ako that he cannot restore my vision. Aber dalon pa ako abiya sa bisan kunoy dalon pa ko sa abroad, Miss Jazz. Di pagkabati ko, Miss Jazz, hindi ko gin ma-explain kung ano ang buhaton ko. And I was grasping for words and crying, Miss Jazz. Sadto nga matinion, depressed gid ako katama. Maayo lang kay ti ang kulukaptan ko, Miss Jazz, ang akon sini nga pagtuo, my faith. Ara man sa gihapon, Miss Jazz, ang support system sa akon sini nga family, wala gid nagpabaya, emotionally and financially. Abi mo, Miss Jazz, nagpakonsulta naman ako sa isa pa ka specialistang doktor sa bulig sa mga friends ko. Kay balaan mo, Miss Jazz, hubas-hubas na gid kami katama. And hoping nga ma-restore ang akon siniiya nga eyesight. Pero amo man gihapon, Miss Jazz, ang findings sining CMV retinitis. And it will develop to cataract. Kag dirigid ako, Miss Jazz, sa tamaan sa sobra nga pagpangasubo. It is killing me inside. And up to the point nga na-notice ko nga may sleep disturbance na gid ako. Kay naglain pati ang akon sini nga sleep pattern. Kag in-open ko man ini, Miss Jazz, sa akon doktora. Naghambal pa niya sa akon nga mapakonsulta naman ko, Miss Jazz. Gin-refer naman ako sa isa naman ka specialist ng doktor, sa psychologist naman, Miss Jazz. Kag inigali, Miss Jazz, I was aggravated sang treatment kag bulong. Kag take ko. Bangod sang bulong, naglain ang akong sini nga pattern sa pagtulog, hindi ako makatulog, Miss Jazz. And of course, ang akong sini nga devastated ako, Miss Jazz, sa akong sini nga sitwasyon. Miss Jazz, diri ko na pamatud-an nga God is faithful despite of that. God is faithful and God is good to me. And He's working behind the scene kag sa prayers man, Miss Jazz, sa akong families. Apisar sa akong sini nga sitwasyon, Miss Jazz,
sa gihapon, nagsandig lang gid ako sa mahal nga makaako who is in control of everything. Akon si pamilya, ang ila sining pagpangamuyo, ginapasalamatan ko gina Miss Jazz. Akon si mga friends, at sa iban pag nga nakakilala sa akon, Miss Jazz. I'm still fighting and hoping that this shall come to pass. Kaya I believed in God and nothing happens by chance. Ang muna ginatawag, no? All things work together for good to those who love God, no? And nothing happens by chance. And I know, Miss Jazz, as much as I could, I always look at the bright side of life. Isan nadula ng akong sing eyesight. But I'm still crushed into pieces because I'm just only human, being full of weaknesses. And siguro God is trying to teach me something, Miss Jazz. Miss Jazz, in my 25 years of existence, grabe nga pagtilaw ang akon siniiya nga ginaagyan. Ang akon sini ginaagyan, Miss Jazz, sinking to rise no more and searching for that open door in every road that I've taken, let my regret nothing to do but lift my head. And as I walk with Him, our loving God, I'm learning what His grace really means, and I'm certain that the Lord will guide me where I need. So, Miss Jazz, I believed in God and nothing happens by chance. And I know that, Miss Jazz, as much as I could, I always look at the bright side of life, but I'm still crushed into pieces because I'm just only human, being full of weaknesses, and siguro God is trying to teach me something. Again, Miss Jazz, in my 25 years of existence, grabe nga pagtilaw ang akon ginaagyan, and sinking to rise no more, and searching for that open door in every road that I've taken, let my regret nothing to do but lift my head. And I, as I walk with Him, our loving God, I'm learning what His grace really means, and I'm certain that the Lord will guide me where I need to go, because at the end of the tunnel, there is light waiting for me that shines brightly, Miss Jazz. And I will always hold on to miracle because I believe in Him. He will set me free in His perfect time. Miss Jazz, gabay or kabay pa, no? Miss Jazz, kabay pa. Ang story ko magaserbe bilang isa ka dako nga leksyon, great lesson sa imo sini nga mga tagpalamati kag kabay pa nga we all be a fighter. Kag mahambal ko, Miss Jazz, I'm no longer a slave to fear because I am a child of God. Miss Jazz, bisan amo ni sa subong akon si sitwasyon, from time to time nagalain gid ang akon sini nga buot because I'm just human. Pero ginatidugan ko nga bata ako ya sang Dios kag may kasanag pa sa unhan, apisan nga literally dulom ang akon si pananawan, Miss Jazz, emotionally. Pero sa karon, di na kuya slave sa ginatawag nga fear because I am a child of God. Miss Jazz, thank you for reading my story. Sa liwat ang tagpadala, June, 25 years old, sang Capiz. Well, sa imo, John, no? Sang Capiz, nanamianin ko sang sulat mo. Although it's kinda short, kag damo pa ko sa mga palamukutanon. Pero ang highlight sa imo nga sulat, no? Nagka-goosebumps ako.
Grabe gid, no? It's because nga ti amo na blang imo sitwasyon, you're just too young. You're only 25. So, sunod pa sa imo, hindi man basta-basta ang gasto. Ang sunod pa sa imo, hubas-hubas na. No, ang inyo siniiya nga, imo kwarta ka ang imo sini nga pamilya and friends. Isa lang dira, John, ang mahambal ko. Yes, indeed. God is just so faithful in our lives. Hindi nagi kaya pagpabayaan. Amuna na continue, no? Magpakabakod ka lang gid, John, no? I know from time to time, no, kung ibutang ko man ang akon siniiya nga kaugalingon sa imo, aton si mga pinalangga mga tagpalamati, ibutang man sa imo siniiya nga sitwasyon. Bisan ano ka kabakod siguro sa imo sini nga faith, maabot kinang panahon nga ti you feel so down and out. Di kitawo man lang kita, no? Sa nasiling na naton, we're just human, full of imperfections, no? That is why sa sina nga beauty sang aton sini kahuyangan, ang beauty sa piyak sina, we cling on sa aton si mahal nga makaako, no? Kay konti siguro kun grabe ang bilib naton sa aton kaugalingon, ti hindi na tayo pangita sang hang on sa aton si mahal nga makaako, kay mahambal kay nga I have all the money, I have all the power. Pati tawo lang gid kita, no? Bangod sining beauty nga we're just human beings and we are innately sa aton sini nga innate, we're just so weak, no? We're just so arab lang hindi kita perfect, no? That is why from time to time I know hambal mo tao man lamang ako, Miss Jazz. Akong kaisa ti amo na natural lang na dyan, no? Pero ang pinaka-importante daya bangod sang imo siniiya nga pagtuo sa dako-dako nga Dios, no? And I like of what you said nga ti temporaryo lang ni. Ang ining akong sinigagyan sa madulom nga tunnel, I do believe that there is light sa punta sang tunnel. There is light at the end of the tunnel. It's because of your faith, no, sa dako-dako nga Dios. Indeed, there is power in prayer, no? So sa aton si mga pinalangga ang mga tagpalamiti, sa aton si Masuki, John is asking you, kita, no, ako John, no, I will include you also sa akong sininga prayer. So we need each other, no? No man is an island. Kinanglan nato ng isa ka isa. Kinanglan nato nga pangamuyuan nato ng isa ka isa. Kag there is power in prayer. We will just storm heavens with our prayers, no? And God is our ultimate healer, no? Siya lang gid ang maka-heal sa aton. Kag padayon lang gid dyan sa imo sininga faith, no? Pasalamat ka kay you have that you have your family na nagaupod sa imo. You have your friends, no, nga napamatud-an na through ups and downs, ara sila sa imo. That's your support system diri sa kalibutan. And we thank God for our families, no? Love will be our home. Sa saan ito nagkanta ko? Love will be our home. If there are children singing, where a vow is never broken, we can live together there, 'cause love will be our home. Love will always be our home. Aton sini nga support system, ang aton si pamilya, no, ang aton si mga friends at the same time. Kay ina ginhatag sa Dios sa aton para may ari diri nga mag-alay-ay sa aton, no? So keep the faith, John, no? God bless you. And give my regards to your sister, no, nga nagpadala sa imo sini iya nga sulat. Don't lose hope. There's always a miracle. Modern day miracle. Padayon lagi sa pagpangamuyo. Fervent prayers. John. Salamat gid sa imo sini nga kasaysayan. Kung kamo makabiyanan, may kasaysayan ka angay sini ka angay gid padala diri ni John.
It's true to life story. Aber ipadala. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Di gani ipadala sa aton si nga inbox sa aton si nga Facebook Messenger, no, i-private message kag si yes ni nga manghod nga si Jel, no, aka Jel, nagpadala sa ako, no, although we're not friends sa Facebook, no, gintultol niya ko sa FB Messenger ko, and I said yes kay dito ko nakita na yes ni nga mensahe according sa kay Jel, gusto sang brother niya nga si John magpadala sa yes ni nga true to life story. Thank you so much, no, Jel and John, sa inyo sini iyang pamilya, thank you so much, no, for the trust nga diri mo ni gin pautwas, gin paambit ay mo si kasaysayan. I'm sure na kuan gid ni sa leksyon kag inspirasyon. John, magpakabakod, okay? Sige. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. But before that, ari anay akon si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Isaiah, chapter 58, verse 11. Dira nagasiling sa English nga pulong. The Lord will guide you continually, giving you water when you are dry and restoring your strength. You will be like a well-watered garden, like an ever-flowing spring. That's also for you, John, Jel, and to the rest of your family. Isaiah 58:11. Isaiah 58:11, it says, where God guides, He will provide, no? John, where God guides, or where God guides, He will provide, no? Sa Isaiah 58:11. Psalm 103, verse 5. Lord, renew my energy when I feel tired and weak. Sunod pa kay John, we're just human beings are full of imperfections. That is why we have to pray to the Lord. Lord, renew my energy when I feel tired and weak. Philippine Standard Time, 11 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Sulaan kita sa panahon mga kabombo. Salamat kid sa inyo siniyang pagupod. Tub-tub sa madason nga simana. Ini sa gyapon nyo alagan sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sa